Karne sang kuneho suno sa pagtuon. Mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kun iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa katon bag-ong nga sugilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ano? Bag-o naman ang assignment mo? Oo, ma. Nakaibalo ka naman nga isa ako sa nagapalakat sa dako nga project sang kumpanya eh. Dako nga area subong ang patindugan namon sang building nga mangin home base ang multinational company. Nga ang negosyo, amo ang business process outsourcing. Inang mga call centers bala? Kuna mo, hindi ka na makapauli diri adlaw-adlaw. Kay kalayo sang lugar ng kantuan mo. Malayo sa syudad. Every weekend na lang ang pauli ko, ma. May itiniran man kami dito. Nga provide man sang kumpanya. Kaga wala man ako nag-iisahanon. Pila kami nga mga engineers ang ato dito eh. Kinanglan nga matinirig kami dito. Para nga matutukan sa mayong proyekto. Going smooth man ang tanan diri, Bernie. On schedule man kita. Oo, matod. Amoy nang nabasa ko sa report. Pero nakaibalo ka ba lang gusto sang ibabaw nga matapos dayon ang project naton? Let's say mga 1 or 2 months ahead sa schedule. Ha? Nagasako gid sila ho? Mapa-impress ang management eh. Manggaranon gidabi ka tamang posible nga mangin investor naton eh. Kung magmandilag-on ng project nato niya ini. Amo galing nga halos ang tanan. Ari gid diri? Siniling mo pa. Kag daw madugayan gid kita diri. Magluwas lang kung matapos nato ng trabaho sing temprano pa. Daw kabudlay gurumig mo. Kay balo ka naman nga ang tanan naton nga ginaobra on schedule. Pati ang mga deliveries ang tanan nga mga materials. Gusto kami. Ambot kung anong buhaton sa mga boss naton, ha? Araman sa ilang mando, ah. At sige, Meg. Daw medyo late na eh. Mapahuway na kita. Sige. Aga na gali. Kadasig sang oras ba? Kakapoy pa sang lawas ko. Siguro tungod sa kalayuon sang ginbiyahe ko. Mabangon ako kag maghimos para nga makapangapi sa kafeterya.
Ay, abi ninyo, Meg. May nagapabatsyagin man sa warehouse ng ina mo. Ati, oo matuod yun man na. Tukod sa ribalan ko, do iya kuno inasad to katutaan sa mga tumandok ang ginatindugan sa building naton. Kaga mga tumandok kuno nga ina, pirmi may nagainaway. Tukod sa pag-agaway sa duta. Gani madamo kuno pirmi sa nagakalamatay dire. Kaga ginahamtangan sa ngaton nga warehouse, amo kuno ina dira ang ginalubngan sa mga patay nila. Hindi ko mo magpati sa amo sila ang mga sugilanon. Hindi na yan matuod. Sa paminsaran ang ina sa mga kaupod naton. Nabatian kong ginahambalan sa mga tinawo namon. Kagang warehouse among ila topiko. Nakakadto na ako isa ka bis dito. Tungod dito nabutang ang mga deliveries sa mga materials nga kinahanglan sa construction. Apang wala ko nagapati sa murto. Kag wala ko mahadlok. Kag kung matuod yun man nga may murto, wala na inisang mahimo sa mga buhi ng mga tao. Gani para sa akon, mas dapat nga kahadlukan ang buhi. Kay may kapasidad sila nga maghimo sang katuntuhan sa ila isi katawo. Ay, si Noel. Istoryahon ko siya karon. Namuot ako mamati kay na sa mga tao naton. Do mga bata bilang ang hadlok sa murtuaw. Pero abi mo blamig, ang matuod lang no. Kung magkadto ako sa warehouse, daw lain ang mabatsyagan ko dito. Oo, Mig. Dumi nagatulok sa akong permi. Dumi nagasunod sa kadahulag ko. Ano? Pati ikaw nagapati man sa kabuangan ngayon ha? Meg, wala na sang murto subong. Kag hindi na niya matuod. Wala ko man ikaw ginapilit nga magpati, Mig. Basta ako ya sa nasiling ko na ya. Kalahain nga dyan sa pabatsyag ko, Mig. Kung ato ako dito sa warehouse. Do na intriga ako sa nabatian ko kay Noel ho. Amak mo, pareho kami sa natapos. Apang mapinatiyon siya sa mga murto-murto ngayon ha. Tilawan ko abi nga magbalik sa warehouse. Manilag ako. Gusto ko pamatud-an ang ginahambal nila bahin sa murto nga to. Good morning. Good morning, sir. Morning, sir. Wala mo sa mga tao diri sa warehouse ha. Kag may nagabantay pa. Paano sila makasiling nga may nagapabatsyag diri? Kag may nagapakita diri? Dapat kung tani nabatyagan na inisang tanan nga nagatrabaho diri. Mapadayon ako sa paglibot-libot. Kaina pa ako diri. Apang wala man ako sinatalupangdan. O kung nabatyagan niya ano? Saunan. Madulom na nga bahin. Dira nabutang ang mga dalag ko ang masalsalon. Pilakado pa pangantadalin diri sa ginatindugan ko. Mapalapit ako dira. Mamangkot ako sa mga trabahador nga ara dira. Kung nga madulom ang bahin ngayon na. Kag nga wala gin pabutangan sang suga dira.
Wala sang tao diri. Ano ini? Inali lang ang naglayan ng pamatyag ko. Inali lang ang nagpalanindog ang balahibo ko. Hindi ako mahinadlokon. Apang subong. Do kalayan sa pamatyag ko, haw. Inali lang ang nagkubakubang dugan ko. Mahalin ako diri. Ano ini? Do kabugat sang tiil kong itikang, haw. Hindi. Sa ako natubang. Hinali lang ang nagtuhaw ang mga patay ng mga tumandok ng mga ati. Ginabitay ang ila kaugalingon. Anay ka, kusuon ko abi nga akong mga mata. Basi kung pagbuklat ko, madula na sila sa panulo ko. Basi kung namata-mata lang ako. Tampa-tampaon ko abi nga akong guya pareho sini. Basi palang kung makabugtaw ako kung nagadamgo lang ako. Pagkatag sa paminsarong ko. Kag nakahibalo akong nagabugtaw ako. Ilawan ko abi nga muklato ng akong mga mata. Hindi. Wala sila madula sa panulo ko. Hindi. Nagmuklat ang ilang mga mata. Kasakit sa ilang panulok sa akon. Akig sila. Gusto ko nga magsinggit kag magpangayos ang bulig. Apang daw hindi ko matikab ang baba ko. Hindi. Kailangan na gid sa pamatyag ko. Doon alilangan naghuot ang dugan ko. Nagapalang dulong ang panulo ko. Arin ako sa siligdaan sa quarters namon. Meg, mayo ka nakabugtaw ka na? Noel? Meg? Nasa lapuan ka namon nga wala sang pangalibutan sa isa ka bahin sang warehouse? Gusto. Nagkadumdum na ako. Nadulaan ako sa pangalibutan sang nakita kong tumandok nga naghikog. Kag akig nga nagatulok sa akon. Ano mo natabusin mo, Migaw? Nga nalipong ka? Nano, wala ka makapamahawaw? Nalipasan ka sang gutom? Ay, malaing gid yang kadaan ang pamatyag mo sang mag-report ka kaina. Ha? Meg, may isugid ako sa imo. Magpamati ka. Nagapati ko sa ginasugid mo ngayon, Mig. Kag tungod sina, mahimo ako sang report sa management. Kag mangita pagid ako sang ibang nga makapamatuod nga may nagapabatsyag diri sa warehouse. Mga bay kita sa management, Mig, nga pabindisyonan ang lugar nga ina. Nalipay gid ako, Mig. Nga ginaksyonan dayon sang management ang pangabay ko. Kag nalipay ang mga tinawo naton, Meg. Oti, ano sa pamatsyag mo? Nalibot mo liwat ang warehouse? Oo, Meg. Anong nabatsyagan mo? Medyo may ara pagid man ako nga nabatsyagan. Apang hindi na parehos ang nakaligad. Kagabay pa nga maglinong ng mga nagkalamatay nga mga tumandok. Nga isa ka bes, nangin puloy-an nilang doog nga ini, nga nahamtangan subong sang warehouse. Magabiyang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Road
safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamo ang nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agad nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agad mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pagsend o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene.
katawan. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice
advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium. Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namong nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga hatagan sang kabuhi. Kagini naghalin sa isa nato kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Aris. Malipayin na sila subong nga nagapangabuhi sa iya asawa. Nga tawgon lang naton kay Jean. Kagang ila kasaysayan sa pagigugma, amo ang gusto niya nga handurawon diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Mapainubuson nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me. Mig, upod ka karon samon? Din ka mo, haw? Mag-good time ah. May bago subong tubukas ng ilimnan mo. Kamu lang, Mig. Wala ko di bala. Anong ginahimo ni Jean mo, aw? May 500 ka lang? Ayos na iya. Ginatintaragid ninyo ko bala mo? Talagsagid lang ka na mo ginahagad sa bed house, bro. Wala ma kami nagkapanugig kay Jean. Oh. Ate, sige. Tilawan ko lang. Mangayo ko na allowance. $500 man lang gali. O, are, o. Salamat, gid Jen, ha? Nahuya man ko tani mangayo sa imo. Pero kinahanglan gid eh. Do sa iban ka bala mo. Nagsiling na gid ako sa imo nga kung kinahanglan mo ang kwarta, hambalon mo lang ako. May baklon lang ako karon eh. Sige Idulong ta ka karon sa inyo. Tapos hindi lang ko magdugay dito. Mapauli man ko dayon sa balay kay may tulunan ko. No problem Basta ikaw. Nahangpan ko ikaw nga busy ka man sa studies mo. Ayos, Mig. Mga gwapa sa mga chicks diri, no? Mga priska pa sa mga itsura. Kamu lang ya tibol, ha? Hindi lang kuya. Ay, unfair na ya karon. Dapat 3 kita ya. Talagsama lang ni. Mayo kay wala ka muya sa nobya. May makakita di abi ko ron sa akon. Kag makapanugid kay Jen. Kundi ka lamay ko, gid. Meg, kalimti, ano yung nobya mo? Mga lipay ta di anay, ha?
Hindi na siya madula, ah. Patay luyang na siya si mo. Ay. Sige. Kamu ang masunod. Oh, Jen? Naghibi ka? Anong natabo? Nag-away naman kami sang magulang ko, ha. Nag-andar naman ang insecurity niya. Ako naman ang ginapaukpan niya. Abipos na. Malainan ako kung makita ka nga nagahibi eh. Aris, Hmm? pwede ba lang nga dito lang anay ako matulog sa inyo? Ate, sige. Wala siyang problema. Pasensya ka na sa kwarto ko, ha? Wala abi kami sang aircon eh. Okay lang, ha. Permi ka lang ginaaway sa magulang mo. Nahisa siya kuno sa ako ni. Kay pit kuno ako ni mami kag ni daddy. Pero pareho man lang kami nga palangga nila. Siya man lang yung nagapadungol. Tulog na. Kalimtin ang problema mo, okay? Aris, Hmm? salamat kido. Salamat sa ano? Sa pag-abot mo sa kabuhi ko. Nakahanda ako nga ihatag sa imo ang tanan. Basta, hindi ka lang matula sa akon, Aris. Jen? Meg, may plano naman kami sa weekend. Atong nga mga chicks nga nakilala naton sa beer house, bla. Ginhagad namon to nga mag-upod sa aton nga mag-overnight. Makadto kita sa isa ka resort. Ha? Meg, hindi na siguro ako makaupod sa inyo kung magsubong sina. Hara ka naman, bla mo. Talagsama lang ni. Hindi bala mapamanila sila ni Jen sa Friday? Ti timing gid na nga malakata. To libre ka man. Meg, kuhan. Dali man lang sila ni Jen sa Manila. Ma-attend lang sila sang kasal. Pagka Sabado sang hapon, ari naman sila. Basibla kung makaibalo siya. Hindi na ah. Kaming bala. O ti, mapud ka na, ha? Mapud ka na? Sus, kanugon sang chicks nga para sa imo. Kung sa bagay, talagisam lang ni. Ate, okay ah. Call ako ah. Ina-iya. Tungod sa mga barkada ko, nayanggaw ako sa pag-inom kag pangbabayi. Wala gid sini makaibalo si Jen. Kung kaysa, nagakalimtan ko na lang nga may kaladtuan kami nga duha.
Apang wala gid ako sang sukna nga nabatian halin kay Jen. Wala gid. Aris, nagkabusong ako. Madwa na kabulan. Ano? Nagalibugan ni subong ang ulo ko eh. Kung anon ko pagsugid sa mga ginikanan ko. Jen, wala ba ko sang isagod sa imo? Anong buhaton ko? Patod, nga ipakasal gid nila kita nga duwa. Kung matabo, sugot ka? Mapasugotayhan sila nga makasal sa pigado nga pareho ko? Mabangon lang ang dungog ko. Tagsabanta ko, mapasugot man sila. Nahuya ako sa mga parents mo. Ginbaklan gid nila kita sang balay. Amo nila ako sina kapalangga Aris. Hindi ka pa sina. Ini na kita magpalibog kung sa diin kita maistar. Kompleto pa sa mga gamit. Daw hindi gani ko bagay nga mag-star dire. Wala ko manad sa mo sini nga pangabuhi. Sobra ka naman magpakanubo sa kaugalingon mo. Ang importante, naplastar na ang tanan. Excuse me, ma'am. Nakahanda ng inyo pamahaw nga duha? Sige. Salamat kida. Ote? Dali na Mamahaw na ta. Kay may klase pa kita nga duwa. Mapalaron gid ako sa imo, Jen. Mapalaron gid ako. Meg, nami balay mo ba? Hindi gin man, Meg. Jackpot ka gidya kay Jin. Mabuot na, matahom. Manggaranon pa. Kag senyorito ka pa diri, Meg. Buhamak mo na nga swerte. Grabe. Uti, may swerte man kami diri sa imo, Meg. May ara eh. Kabalo ka kung anong swerte nyo. Nagpabakal si Jin sang ilimnon para sa mga bisita nga magkadto dire. Uti, ano pang inawlat ta? Ha? Magasto pa ta sa gwa kung may ari man lang dire? Agay. Kasakit sa ulo ko ba? Nadlawan ka na sang bugtaw ho. Late ka na sina sa klase mo. Natamaan gid siguro ako sang inom namon kagabi. Sorry gid ha. Naubos gid ami namon ng amon ilimnon eh. Okay lang oo gali. May nag-text gali sa imo kay Ina sang aga. Wala sa ngalan. Number lang. Ano kuno? Nahidlaw na siya kuno sa imo. Tani kuno. Makakitaay naman kuno kamo. Hindi. Saan nahibalaan sang GRO nga si Fee ang number ko? Si Jen pagaling nakabasa. Animal nga babae. Ginbuking niya ako?
Mig, nga ginatag mong cellphone number ko kay Fihaw? Wabi ka na ngayo sa sakon, mig mo. Naidlaw na sa kuno si mo. Shit. Si Jen pa nakabasa sang message niya. Ngayon gani kay nang panang ni Jen. Wala siya magsukna sa akon. Wala na damo pamangkot. Abi, sila nga siyang hindi na ko sa iya. Kaya may asawa na ko. Ati, okay fine. Nagkakaon na si Jen. Pero wala nagatingog-tingog. Wala man siya sang ginsukna sa akon. Daw ginakonsensya na gid ako. Jen, may mo bala kita nga makasugilanon? Parte sa ano? Wala na load ang cellphone mo? O kung may baklon ka naman nga... May load pa ako. Ikaw mo lang ginateksan ko kag ginatawgan eh. Karon na lang gali. Tapuson ta na lang ang pagkaon. Sige, ikaw ang bahala. Jen, matulog ka na? Oo, nga aman. Masugilano nanay kita. Please. Okay. Parte sa ano pala, ina? Jen, nga wala ka ginagapangakig sa akon. Nga wala ka ginagatsok na bisan ano sa akon. Kag nga maakig ako sa imo. Ano blang sala mo? Nakaibalo ako. Nagapabulag-bulag ka lang. Apang nakaibalo ka man sang ginabuhat ko. Mas nga ginatublag ako sang konsensya ko. Kung ginapawalaan mo lang ako. Gusto mo kid bala nga maakig ako sa imo? Amo bala? Oo. Ipakita mo sa ako ng sala ko. Paano kung himuon ko, ina? Hindi mo mabato ng sala mo? Paano kung maakig ka sa akon? Kagbayaan mo ako. Amuin ang kinakadlukan ko. Jen? Hindi ko madala kung madula ka sa akon, Aris. Gani nga ginpagustuhan ko lang ikaw. Amo ko ikaw sila kaparangga. Apang nakasala ako sa imo. Katungdanan mo man ang pagsaway sa akon. Gusto ko lang nga malipay ka, Aris. Bisan masakit. Okay lang. Ang importante, nag-enjoy ka. Hindi na ako gusto nga makasalaliwat, Jen. Ikaw gid lang ang para sa ako. Aris, basta ipangako mo, ha? Hindi mo gid ako pagbayaan bisan anong matabo. Abiya lang ako sa bisyo ko. Hindi lang sa imo, Jen. Pangako, ina. Subong, mas nga nagabakod pagid ang paghigugmaanan namo ni Jen. Tungod may anak na kami, nga mong naghatag sa amon sang inspirasyon. Labaw sa tanan, ginapasalamatan kong mahal nga Diyos. Nga ginatagan niya ako sang babae nga mabuot na, kag may kasing-kasing nga mapainubuson. Old flame has to die.
Kag diri natapos ang kasaysay ni Aris, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Mapainubuson nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo. Number 1 Basta Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if
you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Jessica. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko malimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica! Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Wow! Matuod ba na Mrs. Okson? Kag ina, bangod sa imo kapisan, Jessica. Kapisan sa imo. Makahibalo ka magpili sang butang nga dapat ibaligya diri. Kag madamo na sang nakakilala sa imo. Kag bangod ina, sa imo man abihan nga si Cecily Di Arco. Oo, matuod Mrs. Okson. Ginpakilala ako ni Cecily sa iyang mga abyan. Kag amo ina nga nanging suki ko man sila. Hulog kagid sang Diyos sa akon, Jessica. Bagod sa imo, nagsikat liwat ang akon shop nga ini. Kag bangod sina, makapasaka na kita sang sweldo sa aton mga kabulig. Amo matuod Mrs. Okson. Kag nakahibalo ako nga malipay gid sila. Bangod bangin malipayo na ang Pasko nila sa tuig nga ini. Dosang sano lang. Apang doon na katoy yung nagligad. Sugod sa mapatay si tatay. Kag sugod sa to, naglain naman ang batasan ni nanay. Nangin mainiton siya. Kag hindi ko siya mahambal parehos ang una. Ginbat siya giniyang natabo kay tatay. Kagayhan, tiyo na, agod nga maghaling kami sa lugar nga ini. Wala makahibalo si nanay. Nga nakabakal ako sang isa kadako nga balay. Kinakabakal man ako sa madamo nga mga gamit. Sorpresa ko ini sa iya. Gani wala ko iniginsugid anay sa iya. Pero subong, nagaplano ako nga isugid na ini sa iya. Ay, salamat. Natuman gin man ang akong handom nga halin sang una. Nga gusto ko, makahalin kami sa lugar nga ini. Kag makaistar kami sa lugar nga mapabugal namon. Ay, maayo nagpangita ko. Kag partner na ako ni Mrs. Okson. Kag kung matuman ang amon plano, nga mabutang sang iban nga branch ang amon shop, makasiling gid ako nga mangin isa na ako ka negosyante nga mapabugal sa duog nga ini.
Nakabakal ka na sang balay nga dako? Kag masaylo na kita dito? Nga wala mo ginsugid ina sa akon? Ay, sorpresa ko ina sa imo, nay. Kag amo man sa akon mga manghod. Dito kita mapuyo sugod subong. Kag nagaplano ako nga mabakal sang salakyan. Para sa ato, nay. Pero, nga daw wala ka malipay, nay. Oh, wala matuod ako malipay, Jessica. Bay, nga anay. Hindi ako mag-star dito. Hindi ako mag-star sa balay nga ginasiling mo. Tanawa ba lang aton balay dito, nay? May tag-isa kita ka kwarto dito. Hindi pareho diri nga gusto kita. Dito, malapad ang loan para sa mga bata. Kag may mga gamit ako dito nga ginbakal, agod nga hindi ka mabudlayan sa pagtrabaho dito. Hindi gani ako mag-star dito. Pero, nga anay haw. Bangod hindi ako maluyag nga maabot ang adlaw, Jessica, nga magguba ang aton panimalay. Bay, magguba ang aton panimalay? Nga magguba, nay. Nay, buhaton ko ang tanan para nga mag-ayuhan kita. Kag panugod na ini. Kag amo inang rason? Nga haluson mo na gani nga patyon ang kaugalingon mo sa pagtrabaho? Para lang nga makaangkon ka sang madamo nga kwarta, Jessica? Amo ina ang hindi ko maluyagan. Wala ina sang maayong nga bungahon sa imo, Jessica, kundi pag-antos lang. Kag hinulsulan mo ina. Nay? Hindi ako makahangop sa imo, Kung padayunon mong imo plano nga ini para sa aton pamilya, Jessica, kabiga na lang nga wala ka na sang pamilya. Nay? Masugata ko si Leo. Siya ina. Sugod sang mapatay si tatay. Wala na siya nagakadto sa balay. Kag kung magsugatanay kami, daw pareho lang nga wala niya ako makilala. Nagyom na siya sa akon. Kag nagpadayon sa paglakat. Nagabatsyag ako sang kanugon sa pagkadula niya sa akon. Ang tanan, tumakuha ko na. Magluwas lang kay Leo. Malakad ka na si Musya? Oo, Leo. Ikaw? Makadto ako sa balay ni Oliver Arnold. Si Chuy Tomas nag-retire na abi. Kaya ako nasubong ang nagbulos sa iyo trabaho. Amo gali? Oo. Amo mo nagyapon ako Buliboy sing isa ka manggaranon. Sige ha. Mauna na ako. Kay basi kung ginahulat na ako. Sige. Ato na siya. Sang una, nagapamilit siya nga idulong ako sa shop. Kag makambalanay kami sa madukay. Apang subong. Wala na siya nagapamilit nga buhaton, ina. Kag ginapangita ko, ina. Kinahigugma ko si Leo. Apang hindi siya dapat sa akon. Wala siya sang lugar sa akon mga ambisyon. Kag isa pa, masami ko sila nga makita ni Rose nga naghahambalahan na ang amiga ni Mary. Sila na pala nga duha.
Nabatyagan ko nga nagapangimon ako. Apang wala ako sang rason nga buhaton, ina. Lain na subong ang amon kalibutan. Maayo ang imo gidbuhat, Jessica. Katahom sang imo bag-o nga balay. Bagay sa imo. Ilabi na sa imo kahintangan sa kabuhi subong. Kag kilala ka na bilang parte sang ako negosyo. Kag huo gali. Ang imo amiga nga si Cecily. Manugbata na gali siya. Nakita ko man siya sa klinika sang doktor. Nga ginpabulngan ko sang akon balatian nga ini. Ay, amo gali Mrs. Oxon? Oo, Jessica. Manugbata na siya. Apag nakita ko nga hindi siya malipayon. Masubo siya. Kag masami siya nga nagatulok sa balayo. Amo gali? Kag suno sa akon kilala. Hindi siya malipayon. Kaiban, masami sila nag-aaway sang iyabana nga silok. Kag nakita ko pagani nga, medyo nagalagom pa ang iya mata. Ayhan, ginsakit siya ni Luke. Kag amo ina nga may black eye siya. Bisan nga nag-ayo na, apang mahibalaan gid nga ginsakit siya. Amo gali? Ba? Mrs. Oxon, may nagsulod nga customer. Pabiling ko ana ikaw kaya tubangon ko siya. May ginabuhat pang atong duha ka kabulig eh. Sige Jessica. Sige. Kinasakit ni Luke si Cecily. Kung tani, namati siya sa akon sadto. Hindi mo ako pagwalaton karon sa gabi, ha? Basi kung madugayan ako sa pauli. Sa diin ka makadto? Sa imo kirida? Ano nga kirida? Look, manugbata na ako. Hindi ako pagbayain diri. Basi man ako babata ako sa hindi oras. Madamo ka pa sa sugilanon. Nga, makabulig ako sa imo? Importante ning akon kadtuan. Asawa mo ako. Kag mabata na ako. Kinahanglan ko ikaw, Luke. Pasulabihon mo pa bala ang babae nga ato sang sa akon? Inagin ang wala ko maluyagi sa imo, Cecily. Daw buka ka nga plaka. Sino nagsiling sa imo nga may kirida ko? Ha? Si Leo? Ang atsoy sa grahe? Wala sa may ginsugid sa ako si Leo. Apang natahibalo ako. May babayi ka nga ginakadtuan, Pirmi. Sino siya? Sino? Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro.
Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.